mga lugar sa aton komunidad. Ang mensahe naton para sa subong nga adlaw amo ang makilala ko ang madamo nga lugar sa komunidad. Hello mga bata! Ako si Ma'am April, ang inyong manunodlo sa subong nga adlaw. Pagatunan natin subong ang mga nagkalain-lain nga mga lugar sa atong komunidad, paagi sa pagkampang sang guessing game. Sa sining nga hampang, kilalahon ninyo ang mga lalagway nga ako ipakita. Samtang inyo haom-haomon kung sa diin nga mga lugar sa atong komunidad ini makita nga mga bagay. Handa na bala ka mo? Maayo! Pandila watawat o flag. Bangko kag lamesa. Chalk kag eraser. Pisara o blackboard. Nahibaluan mo na bala kung sa diin nga lugar sa aton komunidad makitaan ang ini nga mga butang? Insakto! Makitaan ini sa sulod sang hulot kasihan nga ara sa sulod sang buluthuan o eskwelahan. Sa liwat, buluthuan o eskwelahan. Sunod amo ang tubig. Siren. Pole. Salakyan sang bombero. Nahibaluan mo na bala kung sa diin nga lugar sa aton komunidad makitaan ang ini nga mga butang? Insakto liwat! Makitaan naman ini sa sulod sang istasyon sang bombero. Istasyon sang bombero. Sunod, oxygen. Katre. Injection. Ambulansya. Ang sabat. Insakto liwat! Makitaan ini sa sulod sang ospital. Hospital. Sunod naman amo ang badge. Prisuhan. Posas. Salakyan sang pulis. Ang sabat. Insakto liwat! Makitaan naman ini sa sulod sang istasyon sang pulis. Istasyon sang pulis. Sunod, kandila. Bangko. Lamesa. Cross. Ang sabat. Insakto mga bata! Makitaan naman ini sa sulod sang simbahan. Simbahan. Sunod naman ang prutasan. Utanan. Isdaan. Karnihan. Ang sabat. Insakto! Makitaan ini sa sulod sang merkado. Merkado. Sunod naman ang panganod. Lubi. Kabebe o shell. Sandcastle. Nahibaluan mo na bala kung sa diin nga lugar sa aton komunidad makitaan ang ini nga mga butang? Husto mga bata! Makitaan naman ini sa bye-bye. Bye-bye. Sunod naman ang lamesa. Bangko. Libro. Cabinet. Ang sabat. Insakto mga bata! Makitaan ini sa hulot balasahan. Hulot balasahan. Very good mga bata! Kay gapamati ka mo sang maayo, tagaan ta ka mo sang bitoon. Sa liwat, isa-isahon naton ang mga nagkalain-lain nga mga lugar sa atong komunidad nga aton natunan sa subong nga adlaw. Buluthuan o eskwelahan. Istasyon sang bombero. Ospital. Istasyon sang pulis. Simbahan. Merkado. Bye-bye. Hulot balasahan. Very good mga bata!
Sa mga lugar nga aton natun-an, diin diri ang inyo na namian. Maayo. Nga aamuni ang inyo na namian. Very good, mga bata. Ano pagid nga mga lugar sa aton komunidad ang inyo na hibaluan o nakadtuan nga wala naton namuno sa aton hampang? Maayo. Kag diri na tapos ang aton klase. Hasta sa sunod naman naton nga pagkilit anay. Bye-bye!